Para sa dugang mga balita sa Negros, kagpanay mangin kaupod taliwat si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamong ginasalamat mga residente sa coastal area sa Bacolod City, ginpaidalum sa forced evacuation bangod sa Mabaskog nga hangin kag ulan nga dala sa Bagyo Tino. Yaring balita ang aton gintutukan. Kaina pa lang sang aga, nabatyagan na ang mamadlos nga hangin kag ulan sa Bacolod City tugas ang Bagyo Tino. Gabi na hangin, sana tong mga sen, tapos ang mga ambot namon puro na to wasak sen. Gabing balod, kagabi pagid ang hangin. Lapit kami nga daan sa baybay didto. Nagpatigayon sang forced evacuation ang Barangay 2 response team. Bukod halin pa kagabi, nga ginapabakwit ang mga residente sa coastal area, apang may iban nga wala naghalin sa ilabalay. Ang ako nang gurumay mo as the PNP, pakadto di, kag mag-force evacuation ta wala na ta may mo. Nga kapaw, nga hindi gid kapaw. Amo gina sila. Sa Barangay Banago naman, may pila kabalay kag bangka nga nahalitan sa Mabaskog nga balod. May mga manugpangisda halin sa Northern Negros Occidental ang nagpaamulya anay sa lugar agud makalikaw sa Mabaskog nga balod. May malapit 1,500 ka mga pamilya o kung masobra 5,200 ka individual ang ginatatap sa 25 ka evacuation center sa syudad. Sa Banago Elementary School 1, may nagkatumba nga puno sang kahoy. Ina safety ta sila gani, sila yan nagapakagto pakari. So nagakalatumba na tidaan ang mga kahoy. Bangod sa makusog nga hangin. Nagatumba ang madalag kong agahoy sa Burgos Public Cemetery. Subong man sa Bacolod Public Plaza. Sa downtown, naggaling napta ang mga buka nga glass walls. Temporaryo nga ginpasiliduhan ang dalan para sa clearing operation. Mangin mabudlay para sa aton mga rescuers, mga barangay volunteers kag iban pagid nga magtabok diri bangod ara to sa may uluunhan ang aton nga Emergency Operation Center nga naga-consolidate sang tanan-tanan nga mga impormasyon, nagabaton sang tawag at tumato mga hotline kag mga computer pati mga CCTV mga kapuso. Ginatipon pa sang LGU ang kabugusan nga balor sang halik nga ginbilin sang Bagyo Tino sa syudad. As of this moment, wala pa man ta reported casualty or injured, no? And hopefully nga wala lang kita ni. Uy! Adrian Prietos. 1 Western Visayas.